pagidait mga utod ko kay Kristo. Ang pulong San Diyos subong adlaw. Lunes, Nobyembre 9, 2020. Kabalaka para sa balay sang akon amay. Ang pagbasa gikan sa libro ni Ezekiel nga propeta. Gindala ako liwat sang tao sa alagyan pakadto sa templo. May tubig nga nagatubod halin sa idalom sang alagyan kag nagailig pakadto sa sidlangan. Sa diin ang templo nagaatubang. Nagailig ini paidalom gikan sa idalom sang nabagatnan nga bahin sang templo nga nagaagi sa nabagatnan nga kilid sang altar. Dayon gindala ako sang tao sa nagwa nga bahin sang templo paagi sa naaminhan nga puwerta. Kagindala niya ako pagwa pakadto sa puwerta nga nagaatubang sa sidlangan. Ang isa ka dyutay nga tuboran nagailig pakadto sa gwa sa nabagatnan nga bahin sang puwerta. Nagsiling siya sa akon. Ini nga tubig nagailig sa duta pakadto sa sidlangan, padulhog sa kapatagan sang Hordan, kag pakadto sa patay nga dagat. Kun magilig ini pakadto sa patay nga dagat, nagapatab ang ini sang tubig. Bisan diin, magilig ini nga katuboran, yara ang tanan ng mga sapat kag mga isda. Ang tuboran magapatab ang san tubig sa patay nga dagat. Kabisan din ini nagailig, nagadala ini sing kabuhi. Sa tagsa kapangpang sang sapa, ang tanan ng say sang kahoy magatubo. Kag amo ini ang pagukuhaan sang pagkaon. Ang ila mga dahon hindi malaya, kag hindi maguntat sa pagpamunga. Magapamunga sila kada bulan. Kay gintubigan sila paagi sa tuboran nga nagailig halin sa templo. Ang mga kahoy pagakuhaan singkalanon, kagang ila mga dahon pagagamiton subong mga bulong. Salmo sa pagsabat. May isa ka suba nga nagadala singkalipay sa siyudad sang Diyos, sa balaan nga balay sang labing mataas. Ang Diyos amo ang aton dalang pankagkusog, handa sa gihapon sa pagbulig sa tion sa mga kagamo, gani hindi kita magkahadlo. Bisan pa tayugon ang duta pag ang mga bukid magkalatumba pakadto sa kadadalman sang dagat. May isa kasuba nga nagadala sing kalipay sa siyudad sang Diyos, sa balaan nga balay sang labing mataas. Ang Diyos nagapuyo sa sining nga siyudad, kag hindi gid maguba. Sa kaagahon, mag-aabot siya sa pagbulig sini. Ang Ginoo nga makagagahom kaupod natin, ang Diyos ni Jacob aton dalangpan. Kari, tanawa kun ano ang nahimo sang Ginoo. Tanawa kun daw ano ka makatilingala ang mga butang nga iya nahimo sa duta. Ang pagbasa, gikan sa nauna nga sulat ni San Pablo nga apostol sa mga taga Korento. Mga utod, kay kami nagabuligay sa pagpangabudlay para sa Diyos, kag kamo ang palanghumhan sang Diyos, kamo balay man sang Diyos. Tungod sa bugay nga ginhatag sang Diyos sa akon, ginpasad ko ang satsaran subong sa pag-ubra sa isa kasampaton nga panday. Kagdason, iban ang nagapadayon sa pag-ubra sini. Pero ang tag sa katawo dapat maghalong sa iya pagbalay sa ibabaw sini. Kay ang Diyos nagpahamtang na kay Heso Kristo nga amugid lang ang sadsaran, kag wala na sing iban nga sadsaran na sarang pa mapasad. Nahibaloan gid ninyo nga kamo templo sang Diyos, kag ang Espiritu sang Diyos nagapuyo sa inyo. Gani, ang bisan sino nga maglaglag sa templo sang Diyos, ang Diyos magalaglag sa iya, kay ang templo sang Diyos, balaan, kag kamo mismo ang iya templo. Aleluya, gikan sa ikaduha nga libro sang mga kronika. Ginpili ko ini nga templo kag ginpakabalaan subong isa katuog sa diin ako pagasimbahon sa wala sing katapusan. Ang pagbasa sang Santos ng Ebanghelyo sa no kay San Juan.
Naghilapit na ang piyesta sang Paskwa sa mga Hudeo. Gani si Jesus nagpa-Jerusalem. May nakita siya nga mga tao dito sa templo nga nagabaligya sa mga baka, mga karnero kag mga pating, kag ang mga manugbay luman sang kwarta nga yara sa ila mga lamesa. Naghimo si Jesus ang inughanot nga lubid, kag iya ginpanabog ang tanan nga mga sapat pagwa sa templo. Ang mga karnero kag mga baka. Ginpamaliskad niya ang mga lamesa sa mga manugbaylo sang kwarta. Kaginwasag niya ang ilang mga kwarta. Kaginmanduan niya ang mga manugbaligya sang pating. Kuhaan ninyo inadiri. Hindi ninyo paghimuang nga balaligyaan ang balay sang akon amay. Nadumduman sang iya mga gintutunan nga ang kasulatan nagasiling. Ang akon kabalaka sa imo balay o Diyos, nagadabdab sa sulod nakon sumong sang kalayo. Ang mga pangulo sa mga Hudeo nagpamangkot sa iya. Ano bala nga milagro ang imo mahimo sa pagpakita sa amon nga may katarungan ka sa paghimo sini? Si Jesus nagsabat, gub-an ninyo ining templo sang Diyos kag sa sulod sang tatlo kaadlaw patindugon ko iniliwat. Namangkot sila sa iya. Ini nga templo ginpatindog sa sulod sang 46 katuig. Kagpatindogon mo pala ini sa sulod sang tatlo lamang kaadlaw? Pero ang templo nga ginsiling ni Jesus, amo ang iya lawas. Gani sang nabanaw siya, nadumduman sang iya mga gintutunan nga ginhambal niya ini. Kag nagtuo sila sa kasulatan, kag sa mga pulong, nga ginhambal ni Jesus. Ang pulong sang Diyos.